sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet ukon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post ukon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malaing nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himo ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon na 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Radyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet.
And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Ginhatag at tanan ni Mama ang gin-sketch ko kay Mother Superior. Nagsiling siya. Nga wala siya kuno sang nakita. Nga immoral sa akong drawing. Gani wala gintuman ni Mother Superior ang ginsiling ni Mama. Nga sunugon kuno ang gin-sketch ko nga lalaki sa suba. Maayo. Kay nakahangop ang isa ka madre. Bangod wala sang malis siya nga nagasulod sa ila kaisipan. Kung maghalin ka diri, din ka makadto, Alona? Ambot, Ma'am. Pero, mangita ako sa iban nga maubrahan. Kung tani, mapatawad mo ako, Ma'am. Mapatawad mo ako sa pagbinutig ko sa imo, Ma'am Virgie. Ay, nakahagop ako. Kag wala ko ikaw ginabasol. Kag wala akong magsiling, kapahalinon ko ikaw bilang akon maid. Kinahanglan ko pa ang serbisyo mo. Anong siling mo, Ma'am? Matuod ba lang, Ma'am Virgie? Hindi mo ako pagpahalinon? Hindi. Magpabilin ka diri nga maid ko. Tubtubsan o nga gusto mo. Ay, salamat kid, Ma'am. Salamat kid, Ma'am Virgie. Hindi ka gid maghinulsol, Ma'am. Kaayuhon ko pagid ang akon pagserbisyo diri. Apong, Ma'am, mga baylang kuntani ako ay. Mahimo bala ako nga makabisita sa lulubngan ni Papa. Luyag ko lang siya nga makita. Maluoy ka man sa akon, Ma'am ay. Bisan makadali lang. Aba, oo. Maglakat ka kung gusto mo. Apang maghalong ka, Alona. Salamat, gid, Ma'am. Salamat, gid. Wala akong magsala. Sa una ko lang ang pagkakita sa iya. Nakahibalo ako nga anak siya ni Mamerto Samson, ang manggaranon nga industrialist. Kag wala ako malipat. Siya kag ang akon bana nga si Oliver. Nagkilalahay bangod sa ila negosyo. Kag subong, ari sa ako ng iya anak. Nagatrabaho bilang maid. Oh, ano nga klase sang iloy ang iloy ni Alona? Ano siya nga klase sang iloy?
Nakalisensya ka na bala sa tag-iya sang duta nga ini? Nga mapaligad kita diri sa pila ka adlaw sa nagasipil nga punta sang iya duta. Oo, ilay ko. Nagbasugot siya nga mapaligad kita diri sang pila ka adlaw. Maayo diri kay malapit kita sa suba. Kag may banas sa unhan. Kag kung mag-agi sila, makita nila ang aton kariton nga nadingdingan sang tapi. Imo na tulugan. Kag nabutangan sang aton jutay nga pagkabutang. Di na ang kabayo nga maguyod sa aton kariton. Ginbuyan ko iloy ko. Agud niya makahalap sa palibot. Matambok ang ilamon diri. Tuman kadako sang suba. Makuha ako sang tubig. Agud niya mabuta ang aton sulodlan sang tubig. Anak! Ato na si Kain. Nagdulog na siya sa suba. Kag daw sa maulan po. Apang, wala man sang problema ang trapal nga ini. Nga nagadingding sa amon kariton. Makasagang ini sa ulan. Agud nga hindi kami mabasa. Makatulog kami sa kariton. Nga wala sang hasol. Dako nga kariton ini ginhimo ni Kain. Para sa amon pagpanglakaton. Malayo kami sa isla. Nga amugid ang amon puod. Bangod nga amoy ni ang amon pangabuhi. Ang pangabuhi sang mga ati. Nagalakat kami sa mga banwa-banwa. Agud nga magbaligya sang mga bulong. Kag mamakot sang kapalaran. Sang maluyag magpapakot. Kag amoy ni. Kung nga nagakabuhi kami sa nga akon anak. Natandaan ko pa sa to. Nakakadto kami sa lugar nga ini. Kag aragi hapon ang dako nga balay. Nga among nagapanagiyas ang duta nga ini. Kag nagkaibalo ako. Nga nagbalik kami diri. Tungod kinahanglan. Nga mahatagan na sang katumanan ang ginahandom ni Kain nga pagtimalos. Pagtimalos ang natabo, sang napulo na katuig ang nagligod. Sadto, may isang kababae nga matahom. Nagapangabayo siya. Kag sang makita niya si Kain, nga nagatindog sa gusang kariton. Ginhanot niya isang latigo. Ang punta sang latigo, nagsabod gid sa ulo ni Kain. Kag ang punta sang latigo, amo ang nagtusok sa iyang bato. Kag amoy na ang rason. Kung nga nabulag ang isa kamatan ni Kain. Nalusok gid ini. Nagpanumpa ako. Nga itimalos ko ang akon anak. Hindi pa tuong tiun. Kag pagkaligad sang madamo nga tinuig. Ari kami diri liwat subong. Diri ni Kain ginpadulong ang amon kariton. Kag nakahibalo ako kung sino ang aras sa iya kaisipon. Pagtimalos sa babae nga to nga among nagbulag sa iya. Kag hasta subong wala pa siya magpangasawa. Kag hindi siya makapangasawa. Bangod bulag na ang iya isa kamata. Kag kun mag-amo sino pa ang akon bilinan sang akon pinasahi nga kinaadman.
nga ginpanubli ko pa sa akon ginikanan. Mahimo ko ini ibilin kay Kain ang akon kinaadman. Apang, kung mapatay siya, sino pa ang iya bilinan? Kay wala siya sang anak. Ina, bangod sa babayi nga ato. Kag bangod sa babayi nga ato, mabugto ang amon kinaadman nga bugay sa amon. Kinahanglan. Madali-dali ako sa paglakat. Malayo nga daan ang ngalubngan sang akon amay. Kagula pa nga daan ako sang upod. Wala makahibalo si Ruby nga naglakat ako. Kinahanglan. Makaabot ako dayon sa nalubngan ni Papa. Papa. Sugod sang nagbalik ako. Wala ako sang ginhandom, kundi nga makita ka. Apang nagtaliwan ka, nga wala malanggani ako makapatag sang bahin ko. Nagabutig si Mama. Nagabutig siya. Wala ako sang sala. Wala. Nakabati ako sang hiri-hiri sang kabayo. May kabayo matuod sa unano. Kag nagahalab siya sang mga hilamon. Kag may nakita man ako nga isa ka kariton. Dako nga kariton. Kag nadingdingan ini sang trapal. Nga may mga drawing sang mga bulak. Ay, katahom tulokon. Nadumduman kong ginsugid sa ako ni nang solidad. Sang una ko no, may mga ate ko no nga nagakadto diri. Manugpakot ko no sila, kag nagabaligya sang mga bulong. Ayhan, amo ina sila. Daw pareho man sila sa mga ate diri. Dasigon ko pagid ang paglakat ah. Hindi dapat ako magabihan. May nakita ako nga babayi. Nagatindog siya sa banas. Kag nagatulok diri. Kag, ano ining ako nabutsagan? Hinalilangan ako ragang akong kaunuran. Amoy niyang ako nabutsagan. Kung magabutin na, makaangkon ako sang pananawan nga matabo. Nakita ko ang babae nga ina. May kahilabtanan siya sa pagtimalos ni Kain. Ano ina? May nabatian ako nga tikang sang kabayo. Ay, mabalikid ako. Ba? Amoy ng kabayo nga nakita ko kaina. Nga may ginaguyod siya nga kariton. Ang kariton nga nakita ko kaina. Nadingdingan sang trapal. Nga may drawing sang sari-sari nga mga bulak. Inis lang makadtuman.
May nakita ako nga isa ka tigulang, kag isa ka lalaki, nga nagapungko sa puwerta sang kariton. Ang lalaki ang nagakutsero sang kabayo. Nagdulog sila. Inday, basi gusto mo nga magsakay sa amon kariton. Sa pananaw ko, nakapoy ka nagisang lakas. Kinahambal ako sang isa ka tigulang nga babae. Hindi ka magkahalok. Wala kami sang malaing nga tuyo, kundi ang makabulig sa imo. O sige, malakot na lang kami. Nakita ko nga daw wala ka sang gusto nga makigupod sa amon. Sa amon nga mga ate. Aba hindi. Hindi matuod, ina. Wala sang rason. Agud hindi ako makigupod sa inyo. Kun amo, magsakay ka na. Kay malayo pagid ang lakton mo pa uli. Siguro, mapaligad kami sa madason nga banwa. Kagibilin ka lang namon sa gusto mo panaugan. Ate, oo. Makadto ako sa simbahan. Amo gali. Kun amo, ihapit ka namon sa may simbahan. Salamat, Gid. Parin naman. Nabatyagan ko naman ang nabatyagan ko kung may ipakita sa akin. Ang talanawon nga gusto ko makita. Ang pananawon nga bugay sa akon kaliwat. Nakita ko ang aninagsang itong nga aso. Kag karon, amot-amot nga nagapuas ang aso. Kag nakita ko sa maathag kaayo ang isa ka babae nga matahom. Kaupod niya ang isa ka gwapo nga lalaki sa sulod sang isa ka hulot. Kag karon, nadula ang among nga nawong. Nabuslan sang isa ka tigulang nga lalaki. Pag nakita ko sang tuman kaathag nga ang tigulang nga lalaki, hinali nga nagkumusang iyang nga dughan. Ginaatake siya sang iya balatian. Apong, ginatulok lang siya sang babae nga matahom. Kaginbayaan, tubtob nga madula ang iya ginhawa. Kagkaroon, isa na lang ang akong pananawon. Ang matahom nga babae. Gintulod niya pasulod ang isa kalamharon nga babae sa kumbento. Ginkuhay ni sang madre. Kagang babae nga ato. Amo ini ang ari sa akong tupad. Siya gid ang babae nga ato. Kag wala na sang ibon. Huwag nang mangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa. Sasamahan ka sa hirap at saya. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago.
Abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Micaela! Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Para sa heavy-duty hugasin, mag-Smart Dishwashing Paste. Bawat mahirap